Mayong hapon naman sa inyo mga kabomba, live kita karon diri sa isa ka suba kung saliin nagtuhaw ang wala makilalaan nga tinuga. Suno sa mga nakakita samtang sila kuno ang nagapaligo sa sini nga suba, nakita nila ang tinuga nga bag-o gid lamang nila nakita. Ang hambal pa nila, basi ini isa ka syukoy, ukon isa ka aswang. Gani mga kabomba, bantayan naton ang detalye sa sining nga report. Subunggid lamang nga hapon nagplanong tatlo ka magabyan nga magpadulong sa suba agud nga magpaligo. Malipayon ng tatlo samtang nagalangoy-langoy, apang gulpi lang nagtakas kag ginadukan sang magtuhaw ang tinuga nga pag-ugid lamang nila nakita. Nakuhaan og dipasang video ang nasambit nga tinuga. Yari mga kaabyanan, tanawon natin. Alis na naiinip, niyaya mo sa bawat silat-silit. Kapag naaalala ka. Yari karon kita mga kabomba, interview naton ang gwardiya sang sining nga suba. Sir? Sino pa ang ngalan, sir? Sir, ano bilang nakita mo, sir? May nag-body ko nga syukoy, ano to lang, ingat ka. Oo, okay. Una ko makita, kayang nakakita kasi ang nagapaligo nga mga kabataan, di nga tatlo ka bilog, no? Sibot sila kayo, tapos ang nagapaligo na ko, no? Tapos sila may tuwaw na nga, puting ano to nga tapat, nga wala ko maglalan. Ano kay... Di ba ati ka man sa syukoy, sir? Why mo nakapati, why ko na nakakita na. Ano yung tsura? Ito, sir, hindi ko ma-describe ko, sir. Oo, sa tatlo ko nga naligo, ang balila, perte ko nung... Nagwang baka? Bako na to, bako ko nung nag-uwa rin yung puti mo. Butong na lalat na... Di ka tulog sa mirat, sir. Sige, sir, ano pa yung madugang mo, sir? Ay naman. Mula mo nang nakita mo, sir. Dugay ka rin kagwardiya, sir? Okay lang, kita dito sumo. Sige. So mga kabomba mo, ini ang gwardiya sang sining nga suba. Interview na naman dugay ang mga nagapalaligo. Buti raw ano to kay palaligo lang kami nga tatlo. Siyempre mga bata pa kami mo kulbaan kami kay dako-dako gid nga tahan sang iya baba kung hinamon niya kami turo nga tatlo. Imo kami to. Nakakibot mo lang gani nga gul pinagtuwa sa tupad namon nga mo to. Iway mo namon maglalaan to kay bakbayan ka. Dako sa dong bakbaya. Kung hinamon niya tagro. Kung hinamon niya tagro part igo kita nga tatlo ba no? Dugang pa nakita gid nila ang bakba sang ini nga tinuga nga nagabuka. Amo nga ginhadlukan pagid sila sang tapat. Dito na. Bahala sir kay nakaluwas kami mo. Puting kulba namon di naglagyo na kami patakas o babaw eh. Way kami to kaklalas ang ano tong sapa tong tuwa lang gulpis tupad namon sir.